Radio Philippine Standard Time, las 6:30. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, pitsa 20 na. Bulan sa Hunyo, tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyo? May isa ka maayong nga balita para sa aton sini mga nagatrabaho sa masahian, sauna, ang nagapapisyal, sa mga parlor, may bag-o nga mando ehekutibo ang syudad sa Bacolod nga pwedeng-pwede na. Pero sa gihapon sundon talang ang pila ka mga panugyan kag mga paandam sa syudad sa Bacolod. Kabalo kamo kon pila kalibo ang nagatrabaho sa amo sina nga palangitanan, ang massage parlor, ang nagapagwapa nga mga kababainhan, ang mga nagapamasahe, kag ang pila pagid ka mga nagatrabaho gunting, manicure, pedicure o no mga panawag na siling sa anak kong isa niya ang pedicure papa kag panicure abre na niko pwede na. May kabataan kong isa mga apula gagmay pa maluyagon na magpatinlo sila kuko kag iban pagid no. Ang iban maluyagon magpamasahe. So mayong balita ha? Pero sundon talang kung ano ang pila ka mga pagsulundan nga ginapalayag sa isa ka local government unit, sundon talang. Damo ni mapasalamat, linibo-libo mo ang mga nagatrabaho sa sini nga mga sektor sa pagpagwapa, pagpagunting, masahe, kag iban pa. Hindi lahog-lahog ini ang nadulaan trabaho. Hindi lahog-lahog ang pangakroy sang pauntaton ini. Labi nagikiti ang masaya, close contactin mo, no? Kag ang pa-pisyal natin, mag-atubangay gid kamo kinanglan na ang proper gid nga pagalong, no? Lipay, kadamo sang linibo-libo sang aton mga kauturan ang nalipay, balik trabaho, dugay man mo, sobra 2 bulan nga magutman kay mo, nga wala ka trabaho. Labi na gid ang kilala ko bla, pilak bilog, nga may kabataan, bulag sa bana, wala gid palang itanan, kapag hakroy gid, nyak siyempre grabe nga pinitinsya ba? Hindi magwanta, may mga bis nga kisag kakawadaan patiligangon. Kung may tiligangon, wala sulod-anon. Amo ni, abi nyo lahog-lahog ini, ang nabatyag sa pila naton ka mga kauturan nga nagaobra sa among palangitanan. Amo lang ini ginasaligan. Warat alaman, wala tinapusan, hindi mamabaton sa gobyerno, kay pagsulod mo sa trabaho, kinanglan kung gusto ka nga maayong trabaho, di kampanilya ka, o kung ambot silingon, di kurso ka, ang pila naton ka mga kauturan yang nabalaan lang, amo manicure, pedicure, kulong buhok, tuon sa pagwapa, pahala, pang-utod, asang kilay, kag iban pa, amo lang na nabalaan nila, ginsira pa. Di amo ina nga purting kalipay nila. May pipila ka mga utod na to, naga pa, nag-text na niya tuod. Lingkod tiya mo na, ang mando, bago, sa syudad sa Bacolod. Nati, mayo ni, makabalik kita trabaho, may sinintimos kita nga makita, bisan paano, niya balaw ka action, Fred, kung buksan ini, katulad sa nagligad to, abi nyo, maayong income, may lang income niya kung may suki ka, di kung wala ka suki niya, kisa kakamalhan ka, sa kadlaw wala ka gid income. Ang malain pagin niya, guntingan mo to siya, igo sa kapagunting,
dason nga duwak semana, tatlok semana naman. Kung magpamanicure siya, sini nga semana, balik na siya mga pila naman ka semana, ti hindi permanenting kita. Ambot sila nga may bis gani, nga isa kadlaw, wala kagid customer. Ti ano pagidayan kung wala ni gid trabaho, pinauntat ini, bangod sa COVID-19. So, damo ang nagpasalamat, bisan paano, makabalik trabaho, bisan paano, makaulo income naman na makabakal bugas, makabakal sudan, kag makabakal gatas kun may mga kabataan. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na para sa kumplito nga management sang inyo liver detox mag DTX 500 kamo. Adlaw-adlaw, imo ang batasan, hindi pagkalipati ang DTX 500. Kay may-ari ini siya detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. May mga panakot ini siya. Mga phytochemical, antioxidant, panguntrabala sa nagahubag nga atay, subong man kung may kolesterol ka taas ang blood sugar, bangod sa diabetes, kinanglan mo na ang DTX 500. Nagapabakod sa lawas, nagasagang sa kunanuman nga pamalatian, ngayong magtapik sa inyo lawas, labi nigid subong nga kadelikado sa panahon, bangod sa COVID-19. So, kinala mabakod ang mga organaton, pabakura paagi sa DTX 500. Ang DTX 500, babakal ninyo paagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:40.
kagabi nakapakigsuwilanon kita kay Konsihal Israel Salanga. Talagsala kami kakitanais ni. Tagtatlok semana kisa lang, pertik sako sang trabaho. Nagpulo pamangkot kita angot sa mga pagpauli sa mga OFW. Di ang report, madamo na nagpalauli. Kag posible, nagaganhagan kay Konsihal Salanga, ang iban na nagaplano na nga magbalik sila trabaho. Ang iban ginapatawag na balik sila trabaho. That's why nga gaamat-amat yutay man ang nagasulod nga mga OFW dire sa siyudad sa Bacolod. Kag sa report may mga problema man nga ginatubang bangod may ara giman nga nya hindi man naton mabasol ang mga OFW kisa ga pangutos, kisa ga paninggit, kisa ga gaisteriya ang iban. Amak mo niya nga hindi manimo mabasol halin sa ginhalinan may 14 diyas nga kwarantina. Pag-abot rin, 14 diyas liwat na kwarantina, nga daw maano na, nga daw ga takam-takam na gid makapauli sa pamilya, may kabataan, hidlaw man. Pero ano muna kay may mga pagsulundan nga ginapatigayon. Yawan ka gid niya, kinanglan niya pasensya gid. Kinanglan nga maayo ka gid magpatag, kag maayo nga pag-atipan sa mga OFW, no? Pertigli kabudlay, sila niya kung kulang ka sa pasensya, nga kung daw hindi ka desidido sa trabaho mo, daw kanami pabulosa. Galing kay kung desidido ka, kag kung pamatyag mo, trabaho mo dapat tungdan mo gid. Amuning ang kabudlayan, labi nagigayang koordinasyon kabudlay, kadto ka sa report niya, maabot mo ni oras. Hindi magabot. Puli ka, dugay-dugay, tawagan ka nga, sa kagahon maabot. Nya ti okay. Ang pasensya gid ang kinahanglanon. Langkoy na siling sang konsihal, nya si Mayor Bing Leonardia, nalipay man sa mga tao nga ginbutang niya nga may ikasarang kag dedikado sa trabaho. Kanday Vice Mayor Elcid Pamilyaran, ang aton administrador nga si Imang, ang pimo sang mga tanan nga medios posibles ni Konsihal Renisito Nubero, amo na bla, ini nga mga personalidad nga nagtungod gid sa ila trabaho. Siling sang konsihal, ini nga trabaho kinahanglan sang ginatawag naton lubos nga kapisan, pagpasensya, kag may pahanunot ka. Kay luyag mo sa hindi, batunon mo gid ining mga OFW. So sa konsihal, may dako magitang nga kabalaslan sa mga OFW, kay may mga tinion nga tinuig nga nagasarurot ang ekonomiya, nga ang nagaluwas sa aton ang bulig man sa mga OFW nga ginapadala na diri sa ila pamilya sa pungsod Pilipinas. Nya bilyones man mo. Ginabatak man sang mga OFW ang ekonomiya naton sa tong tion nga pitipit gid ang kaimtangan sa ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Fuerte, no? Siling ni Konsihal Salanga, niya nagapasalamat gid ang alkalde sa siyudad sa Bacolod. Luwas sa trabaho sang halos tanan nga mga opisyal, konsihal, pila kahinsya sa gobyerno angot sa COVID-19, nagasalig ang alkalde sa siyudad sa Bacolod nga husto ang pagpili niya sa mga personalidad nga ginbutang sa sini nga mga obligasyon kag trabaho. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na, nagapaybalog yapon, panawagan sang Federlep Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation. Baton na sila subong loan application kag loan renewal. Now na, kag nagapanawagan sa aton mga kauturan nga kon maluyagon ka, kag luyag mo mag-loan, diri ka sa ila, kay may pinakanubo nga saka. Dasig pa magproseso sang inyo papilis. Gusto ka mag-loan? Nga ang interest nubo para sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car kag truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan, and housing loan para sa construction kag renovation. Dito ka, kadto sa Federlep Lending Corporation. Ara lang sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Kontak ka sila sa 0922-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila sa federlep17@yahoo.com. Facebook, Federlep Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa corner Yungke, Dalangoria, La Carlota City. Kontak lang 0908-447-1495. May araman sa Dalan Mabini, Sonpor Dase, Talisay City. Kontak lang 0947-605-5543. So kung mag-loan ka, nubo sa ka, now na. Federlep Lending Corporation, second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Sa namangkot dire kung may biyahe ara na, balik na. Ang biyahe sang paskrap naton, pero sana siling may mga pagsulundan gyapon nga dapat sundo, no. Ang pamangkot kung may saka plite, asubnaw daw wala pa, inahambalan pa ina. Kay ti may pasaka plite gibaguro ti kung mag 50% ang ikarga mula sa mga paskrap na kung nagakarga sa isang gatos, 50 lang ti gagasto kada gatong kag iban pa, basi berde ang biyahe. Depende na. Pero balik na ang biyahe. Diri kita ho, may ara naman mga ginaduso nga buksan ang klase sa bulan sang Nobyembre. Nagligad to kundi Agosto 24 ang kay Presidente Rodrigo Duterte minras tantong wala baksin, wala nga na klase, ang pila naton ka mga opisyal dito sa probinsya, Bacolod, kag iban pa, pakamayo nila nga minras tantong ara pag COVID-19, kag wala pa baksin, wala lang nga na klase. May ara naman sa buong mga proposal nga buksan sa bulan sang Nobyembre. Kay ang report daw ang paggamit kuno sining mga telebisyon kag radyo bilang medium sa pag-edukar sa mga estudyante daw hindi pa sigurado kamangan epektibo ini siya, no. May pagbulubaylo kada bes may mga ara bag-o nga mga opinion, bag-o nga mga pagtuon kung saan gid buksan ang klase. Kay may ara kuno sa mga malayo nga lugar, mga third class nga mga lugar, kag malayo pagid na bukid nga lugar nga hindi pwede malabutan sang mga cellphone, di kabakal sa mga laptop, wala internet, nyati mabudlay ini. Nya di lahog-lahog ni nga kamul-kamulon ta nga buksan dayon ang klase. Kadamo sang pribiyang atubangon
gapangabay pangadaan ng mga Department of Education kag CHED nga bulig sa gobyerno para mga bakal sa mga kun ano pada nga kinahanglanon sa mga estudyante. So hindi madali-dali. Tig amat-amat no, may ara nga gasiling next year, may ara buksan gid sa Agosto. Ako niya kay tindigi ko sa Balatyagon sa mga private school nga ni. Nga kun wala tuition, wala klase, wala sweldo ang mga manunodlo. Amo na nga daw maano man sila nga gapanawagan enrollment kay dira gasalig mo ang mga pribado nga bulutuan, kabalo naman kamo nagligad nga adlaw ginpalayag na nga kung magsige pa kung hindi magbukas Agosto 24 mga 400 ka mga private school ang ginasigahom magasira sang ila operation kag posible mangin madamo pa kon padayon nga hindi pagbuksan ng klase bangod wala income. Di binas na kali ang mga manunudlo sa gobyerno kay bisan bakasyon kag wala trabaho sige sweldo. Pobre man niya ang mga manunudlo sa pribado nga bulutuan. Sulang taon ta, kung sinugid ang makahatag final nga desisyon, Agosto 24 bala, suguran ng klase, next year bala, sa bulan bala sa Nobyembre, sino ang makahatag final nga desisyon kung saan ogid buksan ang klase para ang ginikanan kag estudyante hindi man magdalang-dalang. May next year, may Agosto, may proposal, Nobyembre, base may ara pagid-iban nga mga maalam nga may ara paiduso kung saan ogid buksan ang klase. Ipasiguro ta para nga ang ginikanan kapreparar man para sa ibayad sa ilang estudyante kung sa pribado nga bulutuan kag makapreparar sa tanan nga kinanglanon sa mga estudyante. Labi kag labaw sa tanan, ipasiguro gid nga ang kabataan libre sa COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padalon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, lasay 57. May siyo pa kuntani, pero oras alang-alang namin ni ang kay House Speaker Alan Peter Cayetano, paniguro siya. Sa Oktubre, kundi buslan siya ni Lord Alan Velasco. Sila niya, kami lang doon buslanay, ha? Chairman siya, pula buslanay ba? Daw paniguro siya, ng tao ng butang, hindi makakas. Depende na kay Velasco, eh. Kaya siya ng House Speaker, sa pagpungko niya, may pagbulubaylo man, di, dapat nga, hindi yaman pagintahan kung ano yung desisyon ni Velasco kung siya na ang mangin House Speaker sa bulan sang Oktubre. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, lasay 58 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, ay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.